Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Ang oras ginadulong sa Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 26, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kakaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Negros Occidental na identify ng target sa AstraZeneca vaccine. Samtang Bacolod, Bacolod padayon ng paghana sa nagkalain-lain nga sektor para sa COVID-19 vaccination program. Sa mga nagpangunang nga balita national, mas sobra 25,000 ka workers permanente nga wala na sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Mga eksperto, aprobado ang pag-usar sa Sinovac vaccine para sa health workers. Kag sa aton balita international, Biden ginaduso ang madasig nga pagpasar sa COVID-19 wage nga nagapugong sa minimum wage hike. Kag sa aton balita sports sa NBA, Joel Embiid ginpangunahan ng 76ers sa batok sa Mavericks. Kag sa aton balita entertainment, Rabia Mateo nagsample sa iya walk para sa Miss Universe pageant. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Na-identify na sa Kapitolyo Provincial ang mga medical frontliners nga hatagan sa bakuna kung mag-abot na ang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccine sa gikan sa AstraZeneca. Apang sunod kay Governor Eugenio Salacson sa Marso pa ipalayag sang kompanya kung saan-o ang delivery sang supply sang bakuna. Pasiguro sang gobernador nga handa naman ang cold storage nga pahamtangan sa mga bakuna, ilabi na nga may pila ka pribado nga individual ang nagtanyag sang pila ka unit sang ilang nga van agud pahamtangan sa mga vaccines. Ginmando man sa gobernador nga magpatigayon sang simulation exercise sa Banwa sang Candoni agud mahibaluan ang kahandaan sang probinsya sa aktual nga pagpangbakuna. Well, so far we have already identified ang mga medical frontliners na will be the recipient of the vaccines that we as a province bought from AstraZeneca. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson.
Nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga nurse nga assigned sa operating room sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Suno kay Dr. Julius Drilon ang tagpamuno sa nga mga hospital, palayo ng ila surveillance swabbing rason nga sadtong Martes na ibaluan, nagpositibo ang isa ka babayi kag isa ka lalaki nga nurse. Dugang pa gab isang Martes ang temporaryo nga ginpasira ang OR para sa disinfection kag subong adlaw balik na ang operasyon. Ginpaidalong man sa swab test ang 83 ka staff sa OR kag pila ka close contact kag nagnegatibo naman ang resulta, samtang nagpositibo naman ang amay sang isa ka nurse. Nagapati si Drilon nga sa komunidad nakuha sa mga nurse ang virus bangod hindi malikawan nga magsakay ini sa mga depasahero nga salakyan kag makaistorya sa iban nga tawo. Patag pa ni Drilon ang hospital istrikto nga nagapatuman sa infection control protocol kag nahibaluan umpisa Agosto tinalikdan nga tuig naglambot na sa 126 ka mga healthcare workers sa nga mga hospital ang nagpositibo sa COVID-19. We have a standard na hindi lang mga staff sa COVID area nga gina standard na testing. Gina surveillance swabbing na namon diri tanan nga staff. So sa surveillance swabbing may nagduwa ka nag-positive dira sa operating room. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Julius Drilon. Sa iban pa nga balita lokal, palayon ang training sa Bacolod City Emergency Operations Center o kun EOC sa nagkalain-lain nga mga sektor nga manginkabahin sa natalana nga COVID-19 vaccination program sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongon ang EOC Deputy for Medical Data and Analysis, mga encoders para sa master listing profiling sa COVID-19 registration ang ilagin una tinalikdan nga Miyerkules, samtang mga pulong barangay kag 90 ka mga DILG contact tracers naman subong adlaw para sa vaccination, information and education campaign. Dugang pa ni Sorongon mayara man sila sa nahuman nga schedule of training para sa bulan sang Marso angod sa gihapon sa information and education campaign. Marso 1, 2 ug 3 para sa Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS. Lakip na ang mga opisyalis ng barangay. Marso 4 kag 5 para naman sa Sangguniang Kabataan kon SK. Marso 8, 9, 10, 11 kag 12 para sa mga barangay health workers o kon BHW nga natalana pagatungaon sa 5 ka mga cluster. Dugang pa sini pagkatapos ang mga training, plano sang EOC nga magpatigayon sang simulation exercise sa napulo ka mga vaccination centers nga gintumod sang syudad. Ongoing ang training. So like for example, kagapon ang sang Wednesday nag-training kami sa mga encoders para sa master listing profiling sa kada barangay. Tapos kanina sa aga nag-train ko in information education drive para sa mga DILG contact tracers, 90 na sa kabilog. Then karon sa hapon naman mga kapitan naman namon nga i-train para sa information education drive nato sa vaccine. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon sang EOC. Sa dugang pa nga balita lokal, pagatagan sa oportunidad nga mapatuman sa mga establishmento sa Bacolod ang City Ordinance No. 600 Series of 2012 o kanang an ordinance requiring all banks and other financial institutions as well as certain business establishments within the city of Bacolod to install closed-circuit television or CCTV. Sa interview section hotline, ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga sa karon yara pa sa level sang Permits and Licensing Division kon PLD ang violations sang mga establishmento nga wala sang CCTV o kung mayara ban apang wala nagaandar. Sunod pa kay Bayatan, kung makalabot na sa ilatatapan, magahimo sila sa rekomendasyon kag ang Office of the City Mayor na ang mag-aakto sa posible pagpapanaog sang administrative penalty o kung pagpasira. Naibaluan, 13 ka mga establishmento sa Bacolod ang ginreport sang Bacolod City Police Office sa PLD matapos madakpan nga wala sang CCTV o kung mayara man apang wala nagaandar. Sa iban pa nga balita lokal, naglabog sa ginasakyan nga motorsiklo kag napatay ang backrider sa aksidente nga nagluntad sa Central Danau, Barangay San Jose, Banwas, sang Tuboso sa Huwebes ng gabi.
Ang napatay ginkilala kay Rod Patrick Dalompinas, 15 anyos, samtang pilaso naman ang isa pa ka back rider nga si Jerken Arado, 16 anyos, kag driver nga si Stephen Mark Duran, 19 anyos, tanan nagapuyo sa uman nga barangay. Ginkilala naman ang driver sa isa pa ka motorsiklo nga si J. Rose Pulino, 18 anyos, kag nagapuyo sa uman nga banwa. Sunog kay Police Captain Paul Kenneth Magan, nagsugataay ang duha ka motorsiklo sa gamay nga likuon apang nag-agaw sang dalan ang mga biktima kag nasangit sa ila na sugata. Rason nga nadulaan sang kontrol ang nagamaniho kag natumba. Nagalabog si Dalompinas kag nalampos ang ulo sa semento, nga gintunaan naman sang iya nga kamatayon. Dugang panimagan, wala sang rehistro ang motorsiklo sa mga biktima, wala man sang lisensya kag ang nagamaneho kag lunsay wala nagkasuksok sang helmet. Ginaulat pa ang desisyon sang pamilya sa mga biktima kung mapareglo o kung magapasaka sang kaso. Sa katapusan nga balita lokal, ginaimbestigahan sa karon sa EB Magalona PNP ang posible kuntani nga pag-salvage sa isa ka lalaki nga nasapuan nga pilason sa Huwebes ng aga sa sitio Bagaas, Barangay Tabique, Banwa sang EB Magalona. Suno kay Police Captain Josat Katunina, ang hepe sang EB Magalona PNP, ini ang inisyal nga mga impormasyon nga ila nakuha apang kinahanglan pa sang kumpirmasyon. Dugang pa ni Katunina, dako ang posibilidad nga ang biktima isa ka ex-convict base sa mga tattoo sa iya lawas nga RJS kag Lanlan. Sa karon, hindi pa sa gihapon may istorya ang biktima sa hospital bangod sa malubha nga kapilasan sini bangod sang mga igo tugas sang pagluthang sa iya. Wala pa sang pamilya nga nagkilala sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo, epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, may dira nga dugo nga nagadulot man sa nagkalain-lain nga mga sakit, ari ang solusyon. Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayari ni sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Life Extension Vitamin D3, 100% nga himo o manufactured sa US sang Life Extension Foundation sa Florida, USA. Ang kada soft gel sini himo sa extra virgin olive oil nga may additional rosemary extract agud ipabilin ang freshness kag potency kun inumon. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal sila klinika nga nahamtang tapos lamang sa mga ini. Dok, pa-check up ko. Manog isa na kasi man. A day, 15 minutes before breakfast. Kung sa aton mga, ay mayong gabi, nagali, nga nagmayong hapon pa ko, pasensya. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon, nga nag-monitor sa sumong iyang gabi, sa kay Ma'am Donna Navarti Macario, mayong gabi, kay Sir Alex Montesa, nga nag-monitor man, kay Elizabeth, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong gabi, sa kay Irene Gante Juanitas Pitua, mayong gabi man, kay Ma'am Yvonne Butcher, good evening. Happy weekend, done sharing. April Joy Buenaflor Gaston, tapos ka na dira sang imo nga module. Kay Analisa Dalagit Kanoy, mayong gabi. Kay Sir Rafael Diaz, good evening, watching from Saudi Arabia. Shout out kay Ma'am Ruby Beledusina Diaz. Sige. Mayong gabi kay Sir Alex Montesa. Oo. Hipid sa gihapon. Sana all. Sa kay Christopher Redfield, mayong gabi. Sa kay Mara Liliana. Bukalawig naman. Kay Bukalawig. Tanan-tanan yun pang message siya naman. Okay. Sa kay Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong gabi. Sa kay Bert Heraposco Caraballo nga naga-monitor dire sa Hutoda, Handumanan, Bacolod City. Thank you so much, Ged.
sa imo dre nga pag-monitor sa subong nga gabi. Kag syempre sa tanan man nga members ng Energy Fans Club. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Sir Noel Amar, kay Sir Michael Season, kay Dennis Tibor Goma, sa kay sila paged. Kay sino paged gani man? Ma'am Yvonne Buicher, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Ma'am Atia Kim Iriman, kay Rejan Tan Villalon, si kay Anthony Jones Havillo Ceblano, mayong gabi kag si sino paged. Karon naman ay kay Kenneth. Hello Kenneth, mayong gabi Rosimo, beautiful Karen. Miss you. Si kay Lloyd Tano Rio, mayong gabi, keep safe and God bless. Sige, standby sa dugang ko pagid nga mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31, kakaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nadulaan sa permanente nga trabaho ang masobra 25,000 ka individual sa bulan lamang sang Enero bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Department of Labor and Employment o Condoli Assistant Secretary Dominic Tutay, naglambot sa 25,226 ka nagatrabaho
sa 1,421 ka food establishments ang nadulaan sang trabaho sa bulan lang sang Enero 2021. Dugang panitutay 108,000 naman ka workers ang magkabalik sa trabaho kung maghalog na ang restrictions. Una diri ginduso sang Labor Department ang 3 ka bulan nga subsidy sa mga workers, balor 7,000 tubtoba 11,000 pesos sa kada bulan. Ginanunsyo sa Department of Health nga ginaupdan sa National Immunization Technical Advisory Group o NITAG ang pagrekomendar sa COVID-19 vaccine sa Sinovac para sa health workers. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, isa ka pamatuod nga safe gamiton ang bakuna, amo ang pag-aproba sa Food and Drug Administration sa Emergency Use Authorization sini. Dugang pa ni Vergere, nagwa sa pagtuon sa NITAG kag Technical Advisory Group o KUNTAG nga ang bakuna dako ang benepisyo para sa healthcare workers. Ginpalayag naman ni Dr. Marisa Alejandria, miyembro sa DOH TAG, nga gin-review sa eksperto ang datos gikan sa wala na publish nga trials. Magapatigayon sang investigasyon ng Committee on Dangerous Drugs nga ginapamunuan ni Surigao del Norte Congressman Ace Barbers angod sa nagluntad nga shootout sa tunga sang PNP kag PDEA personnel sa Evergotasco Mall sa syudad sang Quezon tinarikdan nga Miyerkules. Suno kay Barbers ang amo nga committee hearing ang patigayonon sa palabuton nga Marso 1. Dugang pa ni Barbers ang amo nga hearing o kung ang amo nga committee investigation ay nagatuyo agud ilang may baluan kung bala may yara sing dapat nga baguhon sa mga ginapatuman nga kasuguan agud malikawan ang pagluntad sang kasubong insidente. Ginklaro man sang kongresista nga ang investigasyon sang committee o kung komitiba ang wala nagatuyo agud madeterminar kung sino ang may salabton sa natabo. Target sang Kamara nga pag-abutuhan ang ginaduso nga pag-amyenda sang restrictive economic provision sa 1987 Constitution sa adlaw o kun antes ang Marso 24. Nagalaom naman si House Committee on Constitutional Amendments Chairperson Alfredo Garbin Jr. nga suportahan sang mayoriya ang resolusyon sang duha ka panalgan sang Kongreso. Sa nabaluan, ginumpisahan ang deliberasyon sa RBH2 sa tung adlaw sang Lunes, Pebrero 22 nga ang tuyo amo nga amyendahan ang economic provision sa konstitusyon agud magbukas ng Pilipinas sa foreign direct investment nga makabulig sa pungsod para makarecover sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Detalye sa aton balita international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Kag sa detalye sa aton balita international, ginaduso sa karon ni US President Joe Biden
sa Kongreso nga magpadasig na sa paggihuwag di pasar ang $1.9 trillion nga coronavirus relief package matapos ang Senate ruling nga nagapugong sa minimum wage hike nga ilakip sa sweeping plan. Suno kay White House Press Secretary Jen Psaki, dismayado si Biden angod sa natabo bangod siya ang nagduso sa $15 nga minimum wage nga ilakip sa American Rescue Plan. Dugang pa ni Psaki, ginapanawagan sa US President nga ipasar ang layi nga nagalakip sa $101,400 nga rescue checks para sa US citizens kag iban pa nga pondo agud makabulig nga makontrol kag matapos ang pandemic. Kag sa aton balita sports, ginpangunahan ni Joel Embiid nga nakakuha sang 23 puntos kag 9 ka rebounds ang Philadelphia 76ers agud makuha ang kadaragan batok sa Dallas Mavericks sa 111-97 nga scoring. Si Embiid nakapasulod sang 5 sa 20 sa field apang nakahimo sang 11 sa 12 naman ka mga free throws. Nagdugang naman si Ben Simmons sang 14 ka puntos kag 7 ka assist samtang si Seth Curry ang nagdugang sang 15 ka puntos. Samtang nanguna sa Dallas si Luka Doncic nga may 19 ka puntos. Kag sa aton balita entertainment, naghatag sa iya sample ang sample walk ang pambato sa Pilipinas sa Miss Universe pageant nga mo si Rabia Mateo. Sa malipot nga clip nga gin-share pagi sa Instagram, may mga nagkomento nga ginatago pa ni Rabia ang ikasarang sini apang halata nga mas may ipakita pa ini sa pageant. Gintawag naman sa mga netizen nga halabira ang walk ni Rabia. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:43. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 26, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,